8.4 billion pesos nga dugang nga pondo para sa Jalaur River Multipurpose Project-II ginaprobahan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Mga mangunguma nagalaom nga makompleto na ang proyekto agod nga makabulig sa patubig sa talamnan. Si Tess Ordales nakatutok. Halin sa original nga target completion date nga February 9, 2023, ginisol sa September 25, 2024 ang target nga implementasyon sa proyekto nga Jalaur River Multipurpose Project-II sunod sa National Irrigation Administration 6. Iniagod mapatigayon ang pila ka adjustments sa reconstruction matapos na aprobahan na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang dugang 8.48 billion pesos nga pondo. With the inflation, meaning to say, ang cost ng materials during the time of the bidding, at the same time, the cost of labor, different na siya sa ginagamit natin subong. Well, na-experience man natin since last year, no, nga may nga significant increase in cost sa mga aton nga mga balaklon sa aton nga market. So that also affected our project. As of July 2023, yara na sa halos 70% nga kompleto ang proyekto. Ang Jalaur After Bay Dam, Kagalibunan Catch Dam ang nakompleto na, samtang ang Jalaur High Dam na talanang tapuson antes matapos ang tuig 2023. Ang proyekto nga megadam ang dugay naman ni ginahulat sa mga mangunguma diri sa Tigom Pavia. Pareho na lang na Tatay Rumulo kag Tatay Teddy nga nagaproblema sa supply sang patubig, ilabi na nga nagapatuman subong sang rotational irrigation ang NIA 6. Nami, kung makalambot nga mo, pabor ko naman ay way untat naman produkto. Diya kulang kung kisa bitin pang tubig. Di ginaamo diya sa agi kami gilayaan man. Maayo madayo ng kwan alin sa Jalaur. Mag-drought gid kang agi drought nga 1908. Laya man wala ti tubas. Maayo la kung may tasok ka. Suno sa NIA 6 ang bastante nga patubig nga makaresulta man sa mas bastante nga produksyon sang humay nga mahimo maglabos sa 300,000 metriko tonelada kada tuig. Tess Ordales para sa GMA Regional TV Early Edition.